Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, masobra 30 million pesos nga bulig sa mga pamilya nga apektado sang El Niño, ginpanagtag sang DSWD 6. Probinsya sang Guimaras nagpreparar sang 20 ka tonelada nga paho para sa Eat All You Can, 100,000 ka mga turista gina-lauman. Source sang duwa ka nadakpan nga may 7 million nga balor sang droga sa Santa Barbara, padayon nga ginahibalo. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Kapin 30 million pesos nga bulig ang ginpanghatag sang Department of Social Welfare and Development akong DSWD Region 6 sa mga pamilya sa Western Visayas nga apektado sang El Niño. Santo sa data, ginpanagtag ang 8,307 ka family food pack sa probinsya sa Aklan, 15,934 sa Antique, 1,000 sa probinsya sang Capiz, 9,416 sa Iloilo kag 29,167 naman sa Bugos nga Negros Occidental. Suno sa record sang DSWD6, yara na sa 63,824 ka mga pamilya ang nahatagan halin sa 39 ka mga syudad kag banwa sa Bugos nga rehiyon size. Nagpasalig naman ang DSWD6 nga padayon ang ila pag-koordinar sa local government unit agod nga mapalabot ang bulig. Ginalauman karon ang 100,000 ka mga bisita sa Subong nga Manggahan Festival 2024 para mapasanyog ang local economy suno kay Governor JC Nava. Dugang pa niya nga magalawig ang Mango Eat All You Can sa 12 ka adlaw rason nga nagpreparar ini sang 20 ka tonelada nga paho, doble sa gina-allocate nagligad nga tuig. 35 million pesos naman nga pondo ang ginpain sa Guimaras Provincial Government para sa Manggahan Festival 2024. Mas mataas ini kun ipaanggit sa 25 million pesos nga pondo nga gingamit sa 2023. Suno kay Nava, magluwa sa paho, ipresentar man sa probinsya ang iban pa nila nga produkto. Buot silingon, hindi lang ang mga produkto sa uma kundi mangin ang mga produkto man sa dagat ang itanyag sa mga local kag foreign visitors. Ang Manggahan Festival 2024 ang nagumpisa sa May 3 kag magalawig tubtob Mayo 22. Padayon karon nga ginahibalo sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o kon RPDEU ang source ng duwa ka mga durugista matapos makuhaan sang 7,072,000 nga illegal drugs sa buy-bust operation sa banwa sa Santa Barbara Mayo 2. Suno kay Police Captain Ryan Chris Inod, team leader sang RPDEU, ang diskarte nanday alias Brian kag Purper sila ang nagadulong mismo sa mga droga sa ila parokyano agod nga makaginansya sila. Ginpahayag pa ni Inod ang mga plastic sang droga nga may mga pangalan nga Amosanday Sir Banyaz sang Banate, RR sang Pasi, Papang Pangge sang Zaraga, Pane sang Kalinog, Kap sang Pototan, Ivan sang Estancia kag JR sang Antique ang ilaman investigaran. Dugang pa sa mga banwa nga dulungan sang drugista nagapatimaan nga ang mga ini ang nagadulong sang droga sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kagamoyad to ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.